Sa number 10, mga residente sa Guasang 4-kilometer permanent danger zone sa Canlaon dapat mahinhanda sa posibilidad sang alert level 3. Ang ikatlo nga moderately explosive eruption sa Bulkan Canlaon, consistent lamang sa activity sa bulkan nga napaidalom sa alert level 2. Inisunod sa pamuno sang FIVOX nga nagsiling man nga wala pa nila gina-consider ang pagpasaka sa alert level 3. Pero ang mga pumuluyo ang dapat magpabilin nga handa. Wala pa magsuma ng isa ka bulan, makatlo ka beses nga naglupok o kung may moderately explosive eruption ang Bulkan Canlaon. Ang una sa atong February 19, nga ginsunda naman sa atong February 26, kagang ulihi sa atong Domingo, March 15. Suno sa FIVOX Director Teresito Bacolcol, sa idalom sa Alert Level 2, paabuton gid man ang kasubo nga mga activity gikan sa Canlaon. Sa karon suno sa iya, wala pa nila gina-consider ang pagpasaka sa Alert Level 3 sang bulkan. Pero ang mga pumuluyo sa Guasang 4-kilometer permanent danger zone ang ilang ginapaandaman nga dapat manginhanda and kaso gidman nga mapasaka sa Alert Level 3. Ang Office of the Civil Defense Negros Island Region ang nagsapol kahapon sa tiglawas ng FIVOX nga si Maria Antonia Bornas, ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division, kagintalakay ang sitwasyon sang bulkan. Sino kay OCD NIR Director Donato Sermeno III, sila ginapahanda and kaso gidman magsaka ang alert level sang bulkan. Dapat naka-standby sila and again, yung mga residente natin na nakatira beyond the 4 kilometers, they have to be ready anytime kapag nakita natin na nag-escalate yung activity ng Canlaon Volcano and we may raise it to alert level 3. Muna nung advice natin sa mga LGUs, pati sa mga response cluster natin.